Babaeng nga ginaligar imbolbado sa modus nga rentangay sang salakyan, arestado sa drug bypass operation sa Pavia, Iloilo. Si Julius Bilacaol nakatutok. Ginpasaka nakahapon sa reklamo nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang 36 anyos nga si alias Michelle. Inianadakpan sa Station Drug Enforcement Team sa Pavia Municipal Police Station sa drug bypass operation sa Barangay Balabag, Pavia, Sabado sa ngaga. Medyo dugay na ni siya ng mga ginasolusundan, so medyo hindi lang makuhan, hindi pagid matigayon, so luckily kay na tigayon ta siya. Nakuha kay Michelle nga tumandok sa Barangay Balabag, Santa Barbara ang syabo nga nagabalor sang masobra 400,000 pesos. Antes sa operasyon sa kapulisan, nagagwa na sa social media ang ngalan ni Michelle. Base sa alegasyon sang pila ka nagpost, imbolbado ini sa modos nga rentangay sa salakyan. Sa amo nga modos, masami nga ginabiktima ang mga rent-a-car services. Matapos makuha ang salakyan, pinaagi sa arkila. Ini ang ginaprenda o kung ginabaligya sa mga suspect. Ang ginabalta na lang too good to be true. Baligyaan ka sang salakyan. 200,000 bago-bago pa ginaw-inaw do hindi bala mapatiyan. Wala pa sang kasubong nga reklamo sa Pavia bato kay Michelle. Apang may pila kuno ka individual nagikan sa Mindanao nga nagpakigangot sa Pavia Police kaangot sa ilagin file nga reklamo batok sa suspect. May pila man kuno nga nagpamangkot sa identity ni Michelle apang wala sa nagpadulong sa police station para magsumiter sa formal nga reklamo. Detained pa sa Pavia Police Station si Michelle. Wala ini naghatag sang pahayag sa news team kaangot sa bypass operation kag sa isyo sa rentangay base sa panugyan sang iya abogado. Panugyan naman sang kapulisan, magpakigangot lang sa Pavia Police ang mga nabiktima sini sa ginaligar rentangay. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.